Nagapanawagan sa General Services Office Head Engineer Neil Ravena sa mga organizer sa mga event nga mag-coordinate sa ilo opisina kung mayara asang hiwaton nga dalagkuan nga aktibidad sa syudad para sa proper waste disposal. Suno sa natungdan nga masami nga problema sang syudad ang paglinaptas ng basura sa mga dalanon pagkatapos sa mga aktibidad. Dugang pasni nga sa social media lamang sila nag-monitor kung mayara asang hiwaton nga aktibidad para maantisipar ang kadamuon sang tawo nga magtatambong kag mapahamtawan sang sweeper kag waste bin sa area, rason nga dapat mayara sang proper coordination sa ilo opisina agud mapahagan-hagan ang paglinaptas sang basura. Nibaluan nga humalin sang Biyernes madamo sa aktibidad agin patigayon diri sa Iloilo City nga wala sang koordinasyon sa ilo opisina lakip ng opening of lights sa Iloilo Provincial Capital kag ang konsyerto sa isa ka universidad. Magluwas lamang sa ginpatigayon nga Milo Marathon. Samtang nagdangat naman sa masobra 4 ka tonelada nga basura ang nagkolekta sa GSO humalin sa Biyernes tubtob sang Lunes matapos ang sunod-sunod nga mga aktibidad. Isa na sa concern na kay wala sang coordination ang concert wala ang sa province wala man but nag-call kita sang attention sa mga organizers. Samtang nagapanugyan man ang General Services Office sa publiko nga ihaboy sa insaktong lugar ang ilang nga basura. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.